Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibuloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizens suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 3 Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 58 minutos na nakalipas at takna alas 4 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo!
Maayong hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa mga nalalagko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bomba News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 17 sa bulan sang Nobyembre 2021. Kag sa aton sining Christmas countdown, we have 38 days to go before Christmas. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Omnibus Election Code sa Pilipinas dapat i-amend sa pagtakop sa eleksyon kag pagpungko sa panibagong kongreso suno sa isang bayan. Isang bayan convenor nagapati nga wala pagsalig si Presidente Rodrigo Duterte kay presidential aspirant Bongbong Marcos. Samtang Lone District Congressman Greg Gasataya ginatag nga fellowship dinner lamang ang rason sa pag-imbitar sang presidente sa mga kongresista sa Malacanang. Groundbreaking kag ceremonial signing sang deed of use of FRAC sa pagatukuran sang Philippine Drug Enforcement o PDEA building sa Silay City ginpatigayon kay nasang aga. Mayor Bing Leonardia may emergency power sa pagligwat sang pagpatuman natuloy sa pagsuksok sang face shield kay iban pa nga pagsulundan may kangtanan sa COVID-19. Investigasyon sa paglutang patay kanday Renalyn Maming kag Aljon Ray Harabilo sa Purok Lampirong Barangay 2 nagapadayon pa. Amoy ato mga kabombong aton si mga headlines. Kakaron, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita, ginapanugyan sang convener sa Isang Bayan Coalition nga sa pagtakop sa mga eleksyon sa 2022 kag sa pagpungko sa panibagong nga kongreso, dapat i-amend sa mga pumuluyo ang Omnibus Election Code sa Pilipinas. Pahayag ni former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscuela nga ginampangan lamang sa karon sa mga kandidato ang Omnibus Election Code, ilabi na ang sabahin sang substitution. Sunod diri kaangay nga nangin hampang na lamang ini para sa benepisyo sa isa ka partido ukon persona. Panindugan ni Coscuela nga dapat ma-pressure sa mga pumuloy ang panibagong nga mangin katapos ang Kongreso nga maamindahan ang Omnibus Election Code agud nga hindi na masulit pa sa masunod nga mga eleksyon ang kaangay nga paghampang. Patag sa anay gobernador sang probinsya sa Negros Occidental nga duha ang dapat nga amyendahan kag amo ang provision on substitution nagsubong man ang constitutional provisions on dynasties. Suno sa kay former Governor Coscuela, sa karon bisan sino na lamang mahimo nga mag-substitute o sa rin nagabutang lang sang temporaryo nga placeholder o kung sabayin sang holder, sa umpisa pa lamang apang sa ulihing nga minuto nagalutaw naman ang matutud nga may plano sa pagpadalagan sa pwesto. Samtang ginhalimbawa naman sa anay gobernador nga kaangay nga dynasties, ang pagpadalaga ni Davao City Mayor Sara Duterte bilang Vice-Presidente, Presidente Rodrigo Duterte sa pagkasenador, samtang iban pang kabataan sa presidente ang nagapapili naman sa iban nga pwesto sa gobyerno. Ginkasubo ni Coscuela at tubtob sa karon wala pasang may napasal nga layi, agud nga ma-prevent ang dynasties nga dominar sa karon sa politika sang Pilipinas. Ginalantaw man sa anay gobernador nga mabudlay ang pagpatay sang dynasties bangod mismo ang makatapos ang Kongreso kang Senado ang masaming involvado man diri. Gani ginapanugyan ni Coscuela nga ang mga pumuloy ang dapat magbuhat sa People's Initiative nga maga-pressure sa mga mamalida nga magpasar sang layi batok sa substitution kag subo man sa bahin sang dynasties. Patag sini nga kon hindi mahimuan siyang tikang sa kada eleksyon magasulit-sulit gid lamang ang paghampang sa mga politiko kasubong man nga magapabilin ang pagdominar sang political dynasty sa politika sang Pilipinas. Dapat na gid niya pagkatapos ang eleksyon ang bag-o nga kongreso i-pressure na gid sang pumuluyo nga i-amend ang Omnibus Election Code to prevent sang siniklase nga paghampang. Duha ka bagay ang dapat i-amendahan sa Omnibus Election Code, ang provision on substitutions. The other one is the constitutional provision on dynasties. Ang kabay sa pagpahayag ni Isang Bayan Convener, former Negros Occidental Governor Lito Coscuela.
Sa personal nga pananaw sang isang bayan convenor, wala sang pagsalig si Presidente Rodrigo Duterte kay former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga siyang proteksyonan sinipan ang litan magdaog sa eleksyon. Suno kay former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolluela, wala sang rason para proteksyonan ni Marcos ang nganay presidente, pangod wala man ini sang mahatag nga benepisyo sa iya, mahimo man niya magpanindugan ni Marcos. Kung ini ang magdaog nga madamo sang problema ang pungsod kay wala na ini sang tion agud intinderon ang pagbulig kay Duterte bungod sa wala nagasalig ang presidente kay Marcos gani hindi niya man iniluyag nga suportahan sa eleksyon kay gini ang nagbulig sa iya nga anay aide nga si Senator Christopher Bongo suno kay Coscolluela nga kay Bongo ini nagsuporta bangod iya ini nga sumulunod sa karon nagapati ang anay gobernador nga hindi pa sigurado ang plastada sa mga kandidato ilabi na nga nagahatag pagduda ang pending disqualification case ni Marcos. Suno kay Coscolluela, dapat nga magkabalaka man si Marcos bangod yara sa risgo ang presidential ambition sini. Ilabi na nga nagpahayag si Duterte nga hindi ini sini pagsuportahan si Marcos bangod sa nanarisari nga rason. Kalakip na nga aligasyon sini nga si Marcos ang anti-communist. Suno kay Coscolluela, para yara sa idalom sang kontrol sa mga appointees ni Presidente Rodrigo Duterte, ang Commission on Election o COMELEC gani may posibilidad nga ma-disqualify si Marcos kung hindi ang madesisyonan matapos ang eleksyon. Mahimo naman niya magsaka bilang presidente sa presidential daughter Davao City Mayor Sara Duterte nga mo ang running mate ni Marcos. Apang sa tion nga ma-disqualify si Marcos antes pa man ang May 9 elections. Ang mahimo naman nga mag-substitute diri ang kaangay sini nga apelyido, gani mahimo nga si Bongbong Marcos ang pag-abusta ni Aimee Marcos o kon iban pa, gani mahimo nga magligwat ang sitwasyon. Apang sa karon makasiling naman ang anay gobernador nga nagabutang sang positioning si Presidente Duterte agud nga masiguro ang pagpabilin sang gahom. Personal assessment ko, waay salig si Duterte sa kay Bongbong Marcos. That if Because? Bongbong Marcos becomes president, that he will protect Duterte. First of all, kung ikaw sa lugar ni Bongbong Marcos, kag ikaw ang nangin presidente, why would you even bother to protect the former president? It serves nothing as far as your interest is concerned. It serves nothing. Posible masila ginaes Bongbong Marcos, manigas ka dyan. Protect yourself. Ang kabayan sa pagpahayag ni isang bayan convenor, former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolluela. Samtang isa sa mga mayor nga concerns sang oposisyon subong nga 2022 national local elections amo ang pagprotesta sa boto sa mga pumuluyo. Suno ukon sa bayan sa pagprotekta sa boto sa mga pumuluyo. Suno kay former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolluela, ang convener sa isang bayan coalition nga bago nakita na ang posibilidad sa pagdinaya ay sa 2019 elections, gilalantaw na sa mga ini ang posibilidad nga liwat magaluntad ang dinaya ay subong nga eleksyon. Labi na gid nga kontrolado sang administrasyon ang Commission on Elections sukon COMELEC kasubong man nga nakakontrata sa negosyante nga si Dennis Uy kung sa diin gilalantaw sa maini nga mahimo sa pag-deliver pa lamang sa paraphernalia o kung pagdulong sa mga ballot boxes na human na sa maini ang eleksyon. Sunod sa kay Coscolluela, may grupo ang oposisyon nga amo ang nagatuon kung paano maproteksyonan ang boto sa mga pumuluyo. Panumdo naman sa anay gobernador nga sa karon nga administrasyon nga mag-andam nga hindi masobrahan ang paghampang sa maini sa sentimiento sa mga pumuluyo bugod mahimo man ang maini nga mag-ibwal. Panawagan sa maini nga hindi pagtinuntuhan ang pagkasagrado sang boto bangod ini ang mahimo nga mangin kalaglagan sang Duterte administration. Gilalauman ni Coscolluela nga maging fair and square ang 2022 election kagatagan sang ligwa ang mga pumuluyo nga makaboto sang ilan na luyagan nga kandidato. Isa ka major concern ini sang oposisyon subong kung paano maproteksyonan ang boto sang pumuluyo. This is in relation to the 7-hour glitch nga nakita naton sang nagligat nga eleksyon in 2019. Posible gid nga madayaan liwat ang eleksyon because kontrolado ang COMELEC kag ang kontrata nga ginhatag sa isa ka korporasyon ni Dennis Uy ang pag-deliver sa paraphernalia. Ginadulong palang base ang ballot boxes base na human na ang eleksyon. Ang dugang pagpahayag ni isang bayan convener former Negros Occidental Governor Lito Coscolluela.
Klaro para sa pagtanaw sang anay gobernador sa Negros Occidental kag convener sa isang bayan nga plano ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpungko bilang Senate President sa pagpadalagan sini bilang senador sa 2022 elections patag ni Rafael Lito Coscolluela nga sa tion nga may matabo sa magadaog o kon matabo sa mga magadaog nga presidente kag nagdaog si Presidente Duterte sa Senado samtang nagdaog naman si Presidential daughter Sara Duterte ang pagka-vice presidente ang mga ini magasaka sa pwesto na ibaluan niya ang Senate President amo na ang kasunod nga pwesto sa Vice President sang pungsod nga ni sa tion nga magsaka sang pwesto ang Vice Presidente kag mangin presidente si Duterte ang magasaka naman sa pagka-vice presidente ini nakita ni Coscolluela nga at hagon nga pamaagi agod nga mapabili ng gahom ni Presidente Duterte sa Malacanang sa piyak nga bahin kampante naman ang mga ini nga mahimo nila mapadaog akon kain kaso nga si Senator Christopher Bongo ang suportahan sa presidential bid bangod yara sa ila ang resources kag machinery. Sa tiyon niya mangin presidente si Go, mahimo naman ini masugo ni Duterte nga magpanaog sa pwesto makaligid sa duha ka tuig agod nga sila ang makasaka. Nagapati si Coscolluela nga himuon ni Go ang tanan basta ginahambal ni Presidente Duterte gani kun ini ang magdaog pagahimuon lang sinigihapon kun ano ang luyag sang anay presidente. Ang hindi naman sa karon sigurado amo ang relasyon nanday Go kag Sara Duterte nga kaangay nga mayara sang friction. Apang pahanumdum ni Coscolluela nga wala nagsulod sa paghuna-huna sa mga ini nga mayara pa sang Ginoo. Gani nagalaw mga anay gobernador nga kung sino ang matuod nga kwalipikado among magadaog bilang presidente sa tuig 2022. Klaro, no? Ang plano sini mangin Senate President, kag that puts him next in line kung may matabo sa presidente, masaka ang vice presidente. Ang Senate President, masaka man bilang vice presidente. So, basi matabo naman ini nga kung magdaog si Sara, madaog si President Duterte, may matabo sa presidente nga ma-elect, masaka sila nga duwa, President and Vice President, the same family. Ang kabayan sa pagpahayag ni isang bayan convener former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolluela. Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon, mga kabombo. Kag padayon kita sa ibang paginato nagapanguna ng mga balita lokal. Ginatag ni Bacolod City Law District Congressman Greg Azataya nga ang pagpang-imbita ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga kongresista ang para lamang sa fellowship dinner kag ini para sa aligasyon nga may ginaingos o kung may ginius-gios na sa pag-ilis sa liderato sa Kongreso. Sunod sa kay Gasataya, ang kalabanan mga kongresista lamang ngayon sa Metro Manila ang nakatambong sa pagtililipon apang nakabato naman sila sa informasyon sang weekend. Isa sa mga nagpadulong sa Malacanang amo si Minority Leader Congressman Joseph Stephen Caraps Paduano. Sunod sa kay Gasataya, wala ini nakalakat bangod sa madamo sini sang nakaschedule na ang aktibidad kalakip na ang ipadagayon nga inaugurasyon sa flood wall kag esplanade sa bahin sang Sumag, Bacolod City. Aminado naman ang kongresista nga may nagalapta sa bahin sa nakaligar informasyon nga may change of leadership sa Kongreso apang pasalig sini ang ginpainwali naman ni House Majority Leader Martin Romualdez. Sa fellowship dinner, gipahig ni Romualdez nga bisan ini ang wala na kay balo kung sa diin nagikan ang amo nga istorya. Panindugan naman sini nga si House Speaker Lord Alan Velasco ang magapungko tubtob matapos sa iya sini nga term of office. Patag ni Congressman Gasataya nga kon pay kaangay ginman nga ginius-gios makalabot na ini sa ila kag bisan pa ang 18th Congress ang wala man sa nakitaan nga senyales diri. Nagapakita ang kongresista nga hindi na magkambyo ang liderato bangod yara sa karon sa punto kung sa natapos na ang pagpasa sa national budget sa bahin sa House of Representatives. Samtang ginapatpat naman ini sa Senado nga ni wala na sa rason sa pagpadagan sang coup d'etat. Sunod pa diri ang kasugtanan sa tunga nanday former Speaker Alan Peter Cayetano kag Speaker Velasco. Ang natuloy naman ini gani wala ini makitaan nga rason sang pagbago sa bahin sang liderato. Dugang pa ni Congressman Gasataya nga wala man sa issue sa pagpasa sang budget bangod nangin marasig man ini kag napasaka sa Senado sa una nga semana sang Nobyembre. Patag sang kongresista nga nagakatabo lamang ang coup kung may ginamo nga nagaluntad sa mga katapos ng House of Representatives o kung may hindi naluyagan sa pagpamalakad o kung pagpadalagan sang Speaker. Apang wala man ini sang nabatian nga paglinaway kung sa diin nagpadulong pa si House Speaker Velasco sa Negros Occidental sa Tilikdan agon nga maghinunanon sa tanan nga o kung sa bahin sang representante. Patag sini nga nagapadayon lamang ang trabaho sang Kongreso
kag pasalig sini nga wala sang movement nga nagakatabo. Ang information naton sini nga nakuha kasi it's more of inunanon nakagwa ang istoryaman daw na ligad na adlaw abot sang sitwasyon abi nga mayroon change of leadership sa Kongreso pati panginwala man to ni Majority Leader Romualdez nga may kaangay sina nga mga balita. Ang kamay sa pagpahig ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Ginpatigayan kay na sang aga ang groundbreaking kag ceremonial signing sang Deed of Use of Rock sa gapatukuran nga sang Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA Provincial Building sa Seaview Subdivision Barangay Ginhalaran, Silay City, Negros Occidental. Ang programa ang gintambungan man ni PDEA Director General Wilkins Villanueva pinagi sa Zoom kasubong man ni Congressman Joseph Stephen Caraps Paduano nga amo ang nagduso sang pagpondo sa proyekto nga pangyara sa karon sa Metro Manila bungod sa pagtambong sa fellowship dinner naging patawag ni Presidente Duterte suno kay Alex Tablate, Director 2 sa PDEA Region 6. Dako ini nga bulig para sa ilabi na nga 2 tugtog 3 ka tuig man ang ilang pagtinguha nga makatukod sang provincial building. Ginpasalamatan man ni Tablate ang Silay City sa pagsuporta sa programa kay si Congressman Paduano bangod ini ang nag-initiate agad niya mahatagan sang pondo ang proyekto samtang ang Silay City government naman ang nagpangita sang duta. Suno sa Regional Director 2, ini ang ongoing project sumugod pa sang 2018 samtang nag-umpisa naman ang negosasyon sang tinalikdan nga tuig. Patag Tablate nga na-delay ang proyekto bangod sa COVID-19 pandemic, gani karon lang kag na-realisar. Pinaagi sini mapasanyog pang anti-drug efforts hindi lang sa Silay City kundi sa bilog nga Negros Occidental. Patag Tablate nga dako man ang papel sang barangay ilabi na sa barangay drug clearing program kag hindi lang ini trabaho sang PDEA, Philippine National Police o PNP kag iban pa nga mga law enforcement agencies. Of course, napakalaking tulong. For the last 2 or 3 years, talagang nag-effort tayo dito. And we're thankful of course kasi napaka-supportive ng local government unit natin, particularly ang City of Silay. So that's why itong ngayon ay marirealize na. Papasalamat din tayo kay Congressman Caraps kasi siya yung may initiative ng funding natin dito. Sa Silay City ang lupa. Ang kaban sa pagpahayag ni Director 2 sa PDEA Region 6, Alex Tablate. Samtang dugang nga balita lokal, ginatag ni Bacolod City Councilor Renesito Lovero nga may emergency power na si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonadia sa pagligwat sa pagpatuman angon sa paghimo nga voluntary na gid lamang ang pagsuksok sang face shield kay iban pa nga mga pagpatuman may kamtanan sa COVID-19 pandemic kag hindi nakilanlan nga i-amend ang nauna nga executive order. Ibuloan nga si Lovero amo ang author sa ordinansa nga nagahatag sang emergency power sa alkalde. Marumduman nga nagpagwa na sang mando sa bahin sang presidente nga si Rodrigo Duterte nga voluntary na lang gid ang pagsuksok sang face shield sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1, Alert Level 2 kag subuman Alert Level 3 sa COVID-19. Apan ibuloan nga sa Agosto 25 sa nagliga na tuig 2020, nagdihon man si Councilor Archie Baribar sang sa istrikto naman nga pagpasuksok sang face mask kag face shield labi na sa pampubliko nga lugar. Apa apisan nga pwede na nga direkta nga makaligwat sang pagpatuman ang alkalde, ginpakamaay gyapon ni Mayor Bing Leonadia nga may pagwaon siya nga executive order kag ini among Executive Order 54 nga mismo nagatalakay sa paghimo nga voluntary sabay sa implementasyon bilang sabat sa panawagan sa madamo. Patag ni Councilor Lovero nga yara na sa pumuluyo kung luyag sa maini nga magsuksok sang face shield o kung hindi na sa ila sini nga pag lagaw-lagaw sa syudad sang Bacolod. Aton ordinance gin-offer ni Councilor Baribar nag-require the use of wearing of face mask and face shield. All these subject na tanan man sa emergency power sa mayor, conference committee o members ng committee nga pwede yatawgon for consultation purposes kag may mo sa ang recommendation whether verbal or in writing. Ang kamay sa pagpahig ni Bacolod City Councilor Renesito Lovero. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna nga las 5 sapon. Mayara kita sang breaking news, no? Padayon sa gihapon sa bahin sang dalagan sang pampolitika na binigay sa bahin sang national politics. Ara sa subong sa aton sininga linya, si Bombo Jairi de los Reyes. Bombo Jairi, come in.
Bombo Jazz ginbuslan ni Senator o kana ni Davao City Mayor Sara Duterte sinigid lamang nga hapon si Senator Bong Revilla bilang bag-o nga chairperson sang lakas CMD party list. Bombo Jazz no sunay baloan nga kaina nagpahayag man si Senator Bong Revilla Jr. nga naga-offer ini nga ihatag balang iya nga post bilang chairman sang lakas CMD kaya Vice Presidential Aspirant Davao City Mayor Sara Duterte kaga sinilanggit nga hapon Bombo Jazz ginbaton ni Inday Sara ang ini nga offer kag siya na sa karon ang nagapungko bilang chairperson sa lakas CMD Bombo Jazz. Okay. Sa dugang updates Bombo Jazz bantayan lang sa mga public affairs programs sa Bombo Radyo Bacolod nagikan diri sa newsroom ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Kag sa ato nga dugang pangabalita, nagapadayon pang investigasyon sa Bacolod Police Station 2 sa mahimo nga may kahimuan sa pagpangluthang kanday Renalyn Maming nga may alias Mayang kag Baby Shark kag John Ray Harabilo nga sudasod niya ginluthang sa Purok Lampirong Barangay 2 Bacolod City. Suno kay Police Captain Paul Vincent Pendon, hepe sa Bacolod Police Station 2, may person of interest na mga ini sa pagluthang kay Maming kag ini ang napahibalo naman sa amay sang biktima apang nagpahayag ang amay nga wala na ini sang plano nga mag-file sang kaso kag hindi na siniluyag sang gamo. Sa karon padayon pa man niya ginatugyan sang Police Station 2 nga magpasaka sang kaso ang amay agud niya mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang iya nga bata. Ginalantaw naman niya ang kaangtanan sa kaso ni Maming nga ginaligar commercial sex worker sa pagluthang kay Harabelo nga isa ka barker sa jeep apang ginaligar man nga bugaw. Naibaluan nga parehas nga fired cartridges ang caliber 45 pistol ang nakuha sa duha ka crime scene gani ginalantaw ang posibilidad nga isa lang ka armas luthang gamit sa pagpatay. Suno kay Pendon, kung mapamatudan nga isa lang ang armas nga gingamit kasubong man ang person of interest, mahimong masulbar naman ang duha ka kaso. Nagihingyo naman ang Bacolod Police Station 2 sang dugang pangation agod nga maestablishar ang mga ebidensya agod mahatagan sang kaklaruhan ng mga insidente sa pagpangluthang sa lugar. Kay pagangot kita sa amay isang biktima kung ipurso na kaso. Actually may person of interest kita kung naibaluan naman isang amay galing suno sa initial namon nga paglistiranay do wala siya sa gana or wala na siya sa pagpursige sa paghatag sa katarungan sa iya nga bata. Do mas i-prefer yang sa mas matawhay na lang siya, hindi na lang siya magproblema tungod sa natabo sa bata. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Samtang nagpanawagan ang hepe sa Bacolod City Police Station 3 sa driver ng SUV nga nakabunggo sa motorista sa Circumferential Road, Barangay Bata, Bacolod City sang Lunes ng gabi nga magsungka na sa kapulisan matapos nga mapatay ang driver sang motorista nga binunggoan sini. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Captain Richard Parito, ipagsining ang biktima ang gikilala kay Giovanni Padua, 52 anyos, residente sa Talisay City. Sunod kay Parito nga hit and run sa SUV sa Circumferential Road, Barangay Bata ang biktima. Sunod sa hepe, natumod nga SUV ang nakabunggo sa likod sa motorsiklo ang ginamaneho sang biktima kasunod man sa panaysayon sa mga nakakita sang amo nga insidente. Indala na o kung gintala pa sa hospital ining si Padua apang gideklarar ining dead on arrival sa bayan sang attending physician. Gincheka naman ang mga malapit nga repair shop sa Circumferential Road sa syudad sa Bacolod kag subong man sa syudad sa Talisay apang wala man sang nagapakayo sang amo nga salakyan. Nakadepende man sa pamilya ang desisyon sa pagpasaka sang kaso sa tiyon nga matumod na ang kung sino ang nakabunggo sa biktima. Samtang sa aton mga good news, dako ang pagpasalamat sang tagpasakop sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radyo kag Star FM matapos 100 pesos kagabi bilang isa sa daily winner. Suno kay Delia Pantalyon sang Alunan Yulo, Barangay 35, Bacolod City. Ginapasalamatan na lang sini nga bisan may COVID-19 pandemic, makasurvive lang gihapon ang mga ini sa pang-adlaw-adlaw. Ang panas ang tagdaog ang isa ka tricycle driver samtang siya naman ang nagasagod sang baboy. Sunod diri nagginsakop lang siya sa paghuman sang entry kung sa diin ang nagbulig sa iya mo man ang nagpabalo nga nagdaog ini kagabi kag siya ang ginpanugyanan nga temprano pa magpadulong sa Bombo Radyo Bacolod Station. Ginpasalamatan naman sini ang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery items nga nasulod sa balde sang Orocan nga iya nga nabaton. Suno kay Pantalyon, dako na nga bulig sa ilang nga pamilya ang nadagan. 100
Ikaduha nga hatag, 200. Ikatatlo nga hatag, 300. Ikaapat nga hatag, 400. Kag ikalima nga hatag, 500 pesos. Madamo gid salamat sa ang gihatag sa premyo sang Bombo Radio 1 to Panalo promo. Dako kay bulig sa amon nga pamilya. Thank you gid Lord sa imuha nga gihatag sa akon nga premyo. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Ang kabayan sa pag-award sa daily winner nga si Delia Pantalyon, samtang dako man nga bulig sa pagpangabuhi. Sang isa pa ka daily winner ang nagagan sini nga 500 pesos nga cash ag 650 pesos nga balor sang grocery items nga nasulod sa balde sang Orocan gikan sa promo. Ang daily winner nga si Elsa Tipawan sa Barangay Talok, Bago City ang may 5 ka mga kabataan kung sa din isa diri ang yara gihapon sa iyang nga puder kag naga-eskwela. Ang tagdaog ang nagaluto sa pagkaon nga mo ang iya nga palangabuhian kung sa din iya ini nga ginalibod. Sunod diri dako na nga bulig sang kwarta kasubong man sang grocery items para sa dugang sini nga lulutuon. Nagpabutyag man si Tipawan sa pagpasalamat sa Bombo Radio Bacolod kasubong man sa mga sponsors sang promo. Nga hatag, 100. Ikaduha nga hatag, 200. Ikatatlo nga hatag, 300. Ikaapat nga hatag, 400. kag ikalima nga hatag, 500 yes, pesos. so Madamo gid nga salamat sa sponsor sa Bombo Radio kag sang Star FM kay makabulig gid sa amon ang ginaintra namon nga promo. Basta Radio Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. Ang kabayan sa pag-award sa daily winner nga si Elsa Tipawan, hindi mahangpan sang 78 anyos nga daily winner ang iyang mabatsyagan sa nabatian sini ang paglawag sa iyang pangalan bilang isa Ikaduha nga hatag sa promo. Suno kay Alicia Ordiales, 78 anyos ang Zone 12 Purok Oroza, Talisay City. Igibakal sini sang bugas ang 500 pesos nga cash nga isa nga nadagan. Naghilibiyon man ini sa pagpasalamat sang ginbato ng premyo. Kalakip na ang balor 650 pesos nga grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Ang tagdaog ang madugay naman nga balo kang madamo na sang mga apo. Dugang pasining nga igabakal man niya sang dugang mga sponsored products sang mabilin sa nadagan nagod nga makahulog liwat sang entries. Una nga hatag, 100. Ikaduha nga hatag, 200. Ikatatlo nga hatag, 300. Ikaapat, 400. Ikalima, 500. Dalabat po sa ibakal naman entry liwat sang iban Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kay nakadaog man ako dugay ko na nga intra mo palang ko kadaog. Salamat gid sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1. Ang kabayan sa pag-award sa daily winner nga si Alicia Ordiales, nagpangagdaman ang mga tagdaog sa iban pa nga mga tagpalamati nga magpasakop man sa promo agod mahatagan sang tiyansa nga bangin masunod nga tagdaog. Samtang sa anong kanapusan nga balita ginakalipay man sa isa ka senior citizen matapos nga naisla na gidman ang radyo sini nga ginhatag sa iban nga AM radio stations sa iya sini nga tiya apang ini ang nakalansang sa isa lamang ka estasyon. Sunod sa kay Roberto Muya ang nagapaidalon sa 62 anyos sa bahin sang Overflow Barangay Bagtik sa City. DYHB lamang ang mapamatian sa nasamit nga radyo, gani nagdangop ini sa Bombo Radio, agon nga maislan sa panibago nga rechargeable nga radyo, nga mayara sang LED light kag flashlight, kag subuman pwede iya maliso. Ginakalipay man sini nga wala na nakalansang ang dial sang radyo, gani nga makapamati na ini sa luyag sini nga pamatian. Si Moya nga wala na sang trabaho bangon sa ginasofrer nga high blood, usari nagasalig na lamang sang ang ila si pamilya sa pagpanglabada sa iya sini nga asawa. Sa 3 ka mga kabataan ang subang sa maini wala sang asawa ang yara man sa ilang nga luyo, apang ini wala man sang trabaho. Samtang duha naman sini kabataan ang may kaugalingon na nga plangabuyan, apang bangod sa kapigadon hindi naman makahatag sa ila. Sa karon sila man ang nagasagod sa duha ka mga apo. Gani dako ang pagpasalamat ni Moya nga magluwas sa pag-ilis ang bag-o nga radyo, natagan pa ini sa 1,000 ka pesos nga cash. Ang cash na nabaton ang pagagamito naman sini sa ila nga pang kinahanglanon sa sulod sang ila sini nga panimalay. Yung kami sa din gusto naman Amamon nga ng estasyon. Saan ang HB? Una nga hatag, 100. 100. Ikaduha, 100. Ikatatlo, 300. Kaapat, 400. Ikalima, 500. 600. 700. 800. 900. 1,000. Bakal sa panimalay. Ang kabahin sa paghatag sang radyo sa kay Roberto Moya nagpabaylo sa iya sini nga radyo nga hindi maliso sang pwede maliso nga radyo sang Bombo Radio kag Star
FM. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa tak na alas 5 sa hapon mga kabombo. Kamuyad to ang mga kaundan sa aton sinigapanguna nga mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panubalikan naton sa mga headlines. Omnibus Election Code sa Pilipinas dapat i-amend sa pagtakop sa eleksyon kapag pungko sa mga panibago na nga bahin sa Kongreso sunod sa isang bayan. Isang bayan convenor nagapati nga wala pagsalig si Presidente Rodrigo Duterte kay presidential aspirant Bongbong Marcos. Samtang Lone District Congressman Greg Gasatay ginatahag nga fellowship dinner gid lamang ang rason sa pag-imbitar sa mga presidente sa mga kongresista sa palasyo sa Malacanang. Groundbreaking kag ceremonial signing sa Deed of Use of Tract sa pagatukuran sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA building sa Silay City, ginpatigayon kay inasang aga. Bacolod Mayor Bing Lardia may emergency power sa pagligwat sa pagpatuman na tuwi sa pagsuksok sa face shield kay ban pa nga pagsulundan may kangtanan sa COVID-19. Investigasyon sa paglutang patay Sanday Renalyn Maming kag Aljon Ray Harabelo sang Purok Lampirong Barangay 2 nagapadayon pa. Kag-abuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalako bag-o. May inidinit pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Miyerkules petsa 17 sa bulan sa Nobyembre 2021. Kag sabayan sa naman sa aton sining Christmas countdown, we have 38 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ng padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ini ang may tigulo, Pasalig! Nagagumo ng aton paminsaron, hindi na mapatod kung sino ang patihon. Sa mga matahom nga tinaga nga ginbuyan, pasalig nga ihatag ang bituon kag bulan. Mga tinaga nga kasamina naton karon mabatian, nagakawas sa bibig sa mga politiko nga nagapadalagan. Sang una hindi taman ini sila gani makitaan, apang sang hinali nagtuhaw kay magadala kuno sang kaayuhan. May ara nagapasalig squatter sa tagan sang duta. Mayara man nagasiling nga mga puluyan patindugon niya. Dasig mag-abot sa may mga emerhensya. Sa pagbulig duha ka kamot ginatanay niya. Halong kita mga utod, basi kaangay ini sila sa karniro nga hindi matuod. Isa kasayop sa aton nga pagpili, basi malitan ang kabuhi naton nga hamili. Ang ini nga panguna-una ay pananawa nang ginpadala ni Ramon Sugon sa Barangay Dumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio